sa sining etiyon, magapamalandong naman kita sa pulong sa Ginoo nga makita sa nahaunang Korinto kapitulo 1 verses 18 pakadto gid sa 31. Kagini nga bahin sa balaan nga kasulatan naghambal sa aton nga si Kristo amo ang gahom kag kaalam sang Dios. Pero tungod kay ini nga bahin sang Bible tama kalawig, aton lamang nga amat-amaton pagbasa ang mga verses nga aton kinahanglanon sa sining etiyon. Kag ang una nga aton pagkatanawon amo ang verses 18 pagkadto sa 19. Kag ining duha ka bersikulo nagasiling kay para sa mga nagapadulong sa kalaglagan ang mensahe na nungod sang kamatayon ni Kristo sa krus isa ka kabuangan. Pero para sa aton nga nagapadulong sa kaluwasan ini gahom sang Dios kay ang kasulatan nagasiling dulaon ko ang kaalam sang mga maalam kag pagkawalaon sing pulos ang paghangop sa mangin alamon. Ang duha ka verses nagatudlo sa aton nga para sa mga tao nga nagapadulong sa kalaglagan ang mensahe sang kamatayon ni Kristo dito sa cross isa ka kabuangan. Pero para sa mga tao nga nagapadulong sang kaluwasan sang ila mga kabuhi, ang mensahe sang cross ni Kristo amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo kay Ginoong Hesus nga aton manluluwas. Ang ginasiling diri nga mensahe sang kamatayon ni Kristo dito sa krus, ginatawag ini sang Bible nga maayong balita, gospel. Ang naunang Korinto kapitulo 15 halin sa 1 pagkadto sa 5, si San Pablo nagahambal sang kamatuoran nga nagasiling, akon igapalinton sa inyo ang maayong balita kung sa aton pa ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Kag siling ni San Pablo, kag ginakabig niya ini nga maayong balita nga si Kristo ginlansang, napatay, ginlubong, kag nabanhaw sa ikatatlo nga adlaw. Ina amo ang kumplito nga ginasiling nga gospel o kon maayo nga balita. Kag ang ginbasa naton bag-o lang nagahambal nga para sa mga tao nga wala nagkalaluwas, mga tao nga nagapadulong sa kalaglagan sang ila mga kalag. Ang maayong balita o kon ang kamatayon ni Kristo dito sa cross isa ka kabuangan, binuang nga istorya. Binuang nga istorya para sa ila tungod kay hindi nila mahangpan ang kamatuoran nga si Kristo nagpalansang sa cross agon matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Ang huna-huna sang sininga mga tao nga ginasiling sang Bible nagapadulong sa kalaglagan amo ini, paano si Kristo makaluwas? Kay wala man gani siya makaluwas ang kagalingon sa tion nga ginlansang siya sa cross. Amo ning kabangdanan nga sang si Kristo dito sa cross, may mga tao nga nag-agi dito nga nagatulok, nga nagatan-aw nga si Kristo nagakabit sa cross, kag ginayaguta nila nga nagsiling sila. Nya ini nga tao, ina nga tao nagasiling nga gub-o niya ang templo kag iya patindugon sulod lamang sa 3 ka adlaw. Kag nagasiling sila, kung ikaw manuluwas, anak sang Dios, luwasa ang imong kaugalingon. Hindi sila makaintindi
nga magsiling ang Bible nga si Kristo manuluwas kaginhalad niya iyang kabuhi sa cross agod sa pagluwas sa aton kang ila yahuna-huna nga si Kristo gani wala makaluwas sa iyang kaugalingon didto sa cross. Paano siya makaluwas sa iban nga mga tao? Kagamo man ini ang ginhambal sa mga high priest, ang mga pari sa mga Hudiyo nga ginakabig nga mga maalam. Siling nila ginaluwas niya ang iban nga mga tao, pero siya hindi makaluwas sa iyang kaugalingon. Kag nagapadayon sila sa pagiguta nga nagahambal, kung ikaw anak sang Dios, panaog ikaw ira sa cross, luwasa ang imong kaugalingon, agud nga magtuo kami nga ikaw manuluwas. Pero si Kristo gina-ignore kag wala niya ginapamatian ang mga pagyaguta sa mga tao sa iya. Bisan pagani ang duha ka tawo dito sa cross nga ginlansang upod sa iya, kay man may duha to ka buyong kabatan kriminal nga ginlansang upod kay Kristo. Si Kristo sa tunga, ang isa sa tuo, ang isa sa wala, ang isa nagpangbuyayaw pa kag naghambal kay Kristo. Siling niya, kung ikaw ang Kristo, ang manuluwas, siling sang buyong, luwasa ang imong kaugalingon, kag luwasa man kami. Pero ginsabdong siya sang isa. Ginsakitan ang balatyagon, nagsakit ang balatyagon sang isa kakawatan, sang ginhambal man sang isa man kakawatan, nga pareha sila nga buyong kag kriminal. Ginsabdong niya, siling niya, hindi ikaw maghambal sina. Kita iya nga duwa, bagay ini nga silot sa aton, kay kita makasasala. Ginangkon niya nga siya may sala, kag naghambal siya kay Kristo. Siling niya, Ginoo, dumduma ako kung dito na ikaw sa imong ginharian. Kung ikaw dito na sa paraiso, dumduma ako. Siling ni Kristo sa iya, karon dayon, upod ka sa akon sa paraiso. Ang isa ginluwas, ang isa wala. Anong diferensya? Ang isa iya wala magkilala nga siya may sala. Tungod sina wala siya naghinulsol. Pero ang isa iya nagkilala, kita nung gisabdong kaninya, siya kita iya makasasala, inangkon niya nga may sala siya. Kag nakita ni Kristo nga naghinulsol siya, kabangdanan nga siling si Kristo, karon upod ka sa akon sa paraiso. Pero akon balikon ang akon kinhambal, nga ini nga mga tao wala makaintindi sing husto nga ang kamatayon ni Kristo amo adto ang paagi sang Dios agod nga kitang mga tao makaangkon sang kaluwasan gikan sa silot sang aton mga sala. Wala sila makaintindi kay si Kristo, siling nila, hindi magani makasarang sa pagluwas siyang kaugalingon. Paano siya makaluwas sa iban nga mga tao? Kag ang gusto nila nga panaog, pamatudi, nga ikaw manuluwas, kag mapamatudan lamang ina kung ikaw manaog sa cross. Tungod kay Kristo, wala magpanaog sa cross, hindi sila magpati. Kag kung mambalan nimo sila sa mayong balita, halin sang una tubtob subong para sa ila ang kamatayon ni Kristo didto sa cross, isa ka binuang nga istorya. Binuang kay wala manggani siya makaluwas siyang kagalingon, paano siya magluwas sa iban nga mga tao. Ina ang hindi mahangpan sa mga katawhan. Pero ang siling sang Bible, sa pagpadayon sa aton ginhambal kag ginbasa kay na, para sa mga nagapadulong sa kaluwasan, sa mga tao nga nagkalaluwas, ang kamatayon ni Kristo didto sa cross, amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa mga tao nga nagatuo sa iya. Amo ini ang siling ni San Pablo sa Roma 1:16. Siling ni San Pablo, wala ko ginakahuya
ang maayong balita. Kay ini amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga mga tao nga nagtuo sinang Kristo nga nagpalansang sa krus agom matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Wala niya ginakahuya, ginahambal, ginawali, ginatudlo niya nga si Kristo nga ginlansang sa krus. Amo ina ang gahom sang Dios, ang kaalam sang Dios agud matigayon ang aton kaluwasan. Kag inaamo ang indi kag wala nahangpan sa mga tao nga nagapadulong sa kalaglagan sang ilang mga kabuhi. Paano sang tao ining mahangpan naton ining tanan? Okay, ang mga Hudiyo iya sang una nga diin ang ilang mga leaders among nagpalansang kay Kristo sa cross, nga wala nila ini kaayo mahangpi, ginakahuya nila ini. Kay man, si Kristo ginakabig nga isa sang mga Hudiyo. Iyang tawhano nga ginikanan, si Mary kag si Joseph, kaliwat sa mga Hudiyo. Nahuya sila. Kay si Pilato ang gobernador sang panahon nga ginlansang si Kristo dito sa cross. Si Pilato nagsulat. Kabalo ka kung anong ginsulat ni Pilato nga gobernador. Ginsulat niya dito nga Jesus of Nazareth. Jesus nga taga Nazareth, nga hari sang mga Hudiyo. Jesus nga taga Nazareth, ang hari sang mga Hudiyo. Ginsulat ina sa 3 kalingwahe, sa Hebro, sa Griego, kag Latin. Ginpatapik ni Pilato dito sa cross. Kag ang mga leader sa mga Hudiyo nag-ayo nga hindi ina pag-itapik dira nga si Kristo hari sang mga Hudiyo, kay nahuya sila kay nga ilang hari ginlansang sa cross. Ginakahuya nila si Kristo. Whereas si San Pablo ay nagasiling, wala na kon ginakahuya ang maayong balita kung sa aton pa ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Wala niya ginakahuya kay inaamo ang kaalam kagahom sang Dios sa pagluwas sa mga tao. Kamusta iya mga Hudiyo? Nahuya sila kay ginsulat ni Pilato nga ilang hari amo ina ang ginlansang sa cross. 3 kalingwahe kag ang tanan nga nakakita dito nakabasa sina kag nahuya sila kay ilang hari ginlansang sa cross. So may duwa ka klase sa mga tao. Halin sa una, tub-tub subong. May mga tao nga ginakahuya nila si Kristo. Pero may mga tao man yang nga maisog, nga wala nila ginakahuya si Kristo, nga nanginmatay sa ila, kay ina amo ang paagi sang Dios. Diin kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag. Mga kautoran sa imong huna-huna, may iban pa bala nga paagi, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan, luwas sa pagpanginmatay ni Kristo dito sa cross. Kung may iban ikaw iya nga paagi, luwas sa kamatayon ni Kristo, ina hindi maayo nga balita. Kay ang maayong balita iya nga si Kristo ginlansang, si Kristo napatay, si Kristo ginlubong, si Kristo na banhaw sa katatlo nga adlaw. Ina amo ang maayong balita. Pero kung may nabalaan ka iya, nga iban nga paagi, luwasin na, ina hindi maayong balita. Siguro panos ina nga balita, nga hindi suno sa nasulat sa balaan nga kasulatan. Tanaw naton sing mayo. Sang si Kristo wala pa ginlansang sa cross, nagkadto siya sa garden sa Getsemani. Upod niya ang iyang mga apostoles. Pagabot nila dito,
Siling ni Kristo sa iyang mga upod nga apostoles, pabilin kamo dre, magalakat ako sa unhan. Nag-isahanon lang si Kristo ang iya apostoles na bilin. Kag didto sa Getsemane, nagpangamuyo si Kristo sa iyang amay. Siling ni Jesus Christ, Amay, kung may iban pa nga paagi, ipaiway ini nga kupa sa akon. Ang siling niya nga kupa, amoya pag-antos. Amay, kung may iban pa nga paagi, ipaiway ini nga kupa sa akon. Pero siling ni Kristo, hindi ang sa akon amo ang matuman, kundi ang imong kabubuton, amay amo ang matuman. Nagduko si Kristo kag naghapa, kag ang siling siyang Bible, nagatulo ang iyang balhas, nga ang kolor sa iyang balhas nga nagalagdo, mapula, dugo. Ang iyang balhas, dugo, mapula, nga nagatubod, tanda sang dako nga pag-antos, nga nabalaan kag nakita na nga daan ni Kristo. Nagtululo iyang balhas, nagalagdo nga daw dugo, kag ang anghel sang Dios nagpanaog. Ang isa ka anghel nagpanaog, kag nagpabakod kay Jesus Christ sa pag-atubang sang dako nga pag-antos kag kasakit nga iyang pag-aantoson. Dito sa ginasiling niya kupa, nakita niya ang paghanot sa iya sang mga soldado dalagko makusog, mong maghanot pwerte kabaskog, ang ginahanot may patalon sa punta sang lubid. Nakita niya na nga daan ang tunukon nga balagon, nga igasuksok siyang ulo, nga tama kahapdi, nabatyagan na niya nga daan, kay iyang nakita ang lansang, nga ginlansang siyang mga kamot, kag siyang tiil, kag ang agi sang bangkaw nga nagdulot siyang kilid, nga nag-abot siya nga heart. Inang tanan iya na nakita, kag amo inang kabangdanan, sang dako nga kasakit nga iyang batyag, kag ang iyang balhas, nagkatulubod nga daw dugo, mapula. Inang tanan ginatubang ni Kristo, kag wala siya nagakahuya, bisan pa sang tanan nga yagota, pag-iyaw sa mga tao sa iya, pagsinggit sa iya nga panaog dira sa cross, pamatudi nga ikaw anak sang Dios, pamatudi nga ikaw manuluwas, wala siya nagsapak, ginatubang niya inang tanan. Kag siling ni San Pablo, wala ko ginakahuya ang maayong balita, kay ini amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa mga tao nga nagatuo sa sinang Kristo, nga naghalad siyang kabuhi, kinabubuton nga paghalad siyang kabuhi didto sa cross. Kung may iban pa nga paagi, agod maluwas kita, tani nagsiling ang amay, anak, okay lang, mangita ta sang iban nga paagi, pero wala na sang iban nga paagi. Kag wala man sing gamiton ang Dios nga iban nga ilansang dito sa cross, agod nga maluwas kita, wala siya sing tao nga mapudyot, agod ibulos dito, nga kay ang dapat nga ilansang sa cross, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan, amo ang persona nga wala sing sala. So wala sing tao sa kalibutan nga wala sing sala. Si Kristo lang ang Dios nga nagsulob sang lawas sang tao, agod nga ilansang, siya lang ang qualified, kay siya amo ang tao o kon persona nga wala sing sala. Sulod sa 33 ka tuig nga si Kristo nagpangabuhi sa sinigadota, wala bisan isa ka sala,
nga nakasulod siya nga huna-huna kag siyang balatyagon, nagkabuhi siya upod sa mga tao nga makasasala sa sining kalibutan, pero wala sing sala nga nakasulod sa iyang huna-huna kag balatyagon. Wala sing sala nga nakasulod paagi siyang mata, paagi siyang dalunggan, kag sa mga binuhatan niya lunsay tanan balaan kag lunsay matarong ang yara sa sulod siyang kabuhi, kabangdanan nga siya lang ang bugtong kag qualified nga makaluwas sa aton, kag wala si nakita ang amay nga gabulos sa iya. Siya ginasiling sa Bible talos sa aton, kay kita tadi ang dapat silutan, pero gintongtong sang Dios at yang abaga ang sala sang bugos nga kalibutan. Inaamo lamang ang paagi agod nga ikaw kag ako makaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kabuhi, kag agod nga indi kita masilutan sang silot nga walay katapusan dito sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impyerno. So amoy ning mga kamatuoran nga ginsiling sang aton balaan nga kasulatan para sa mga tao siling sa Bible nga wala makaintindi sang paagi sang Dios sa pagluwas sa aton. Siling nila ang kamatayon ni Kristo dito sa cross isa ka binuang. Pero sa mga tao nga nagkalaluwas nga ginasiling sa Bible, nagapadulong sa kaluwasan ang mensahe sang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga mga tao nga nagatuo kay Kristo. Ano pagid ang ginhambal diri? Tanaw naton ang 20 tubtob sa 21 nga ginasiling diri sang Bible, karon di inabala ang mga maalam, di inabala ang mga mangin-alamon sa kasuguan, di inabala ang lagting nga mga manugdibati sa sining panahon. Ang Dios nagpahayag nga ang kaalam sining kalibutan kabuangan. Sulito nakon ining duha ka dinalan. Ang Dios nagpahayag nga ang kaalam sining kalibutan kabuangan. 21. Kaya ang Diyos siyang kaalam, wala magtugot nga makilala siya sang mga tao paagi sa ila tawhanon nga kaalam. Sa baylo ang Diyos nagpakamayo sa pagluwas sa mga nagatuo paagi sa minsay nga amon ginawali nga suno sa wala nagatuo kabuangan. Ang ginahambal sang duha ka bersikulo nga aton kinbasa, sa balipot nga paghahambal nagasiling ang tawhanon nga kaalam kabuangan sa atubangan sa Dios, nga ang kabuangan tungod kay mga kautoran, amo ini ang kamatuoran. Hindi naton makilala ang Dios sa aton tawhanon nga kaalam. Hindi naton mahangpan ang Diyos nun nga kaalam, ang plano sang Diyos. Paagi lamang sa aton tawhanon kag kalibutanon nga kaalam. Busa nagasiling ang Diyos nga ang aton tawhanon nga kaalam kabuangan sa atubangan sa Diyos, kabuangan kay amo ini nga aton gusto nga tungkaron ang tanan nga kamatuoran na hanungod sa Dios. Hindi naton ina mahimo, hindi naton ina masarangan. Gusto naton nga mahangpa naton ang tanan nga espirituhanon nga mga kamatuoran, hindi ina pwede. Amohon naton sini. Ang Dios siya dako kagamanan. Ang Dios nga dako kagamanan, hindi naton mapasulod sa aton ulo nga ang aton utok tama kagamay, hindi makaigo
hindi dira makasulod, hindi daton mahangpan ang nanungod sa Diyos nun nga mga kamatuoran. Kung ang Diyos hindi magpahayag sina sa aton. So sa aton tawhanon nga kaalam, hindi naton makilala ang Diyos. Tanaw naton si Mayo. Sinugid ang pinakamaalam ayhan nga tao sa kalibutan. Siyempre, madamo kita sa mga leaders, mga presidente, nga mga maalam. Pero tilawi abi dira sa inyong lugar, kung sino ginikilala ninyo dira, mga mayor, bisan pang mga opisyalis, tistingil lang tanaw naton kung anong resulta. Pamangkuta abi ang pinakaalam dira sa inyong lugar, kung naisip niya kung pila ka bilog ang buhok nga nagatubo siyang ulo, kag pamangkuta siya kung pila ka bilog ang nahulog nga buhok halin sa iyang ulo, pamangkuta kung balaan niya. Para sa akon, wala sing isa ka tao sa sining kalibutan, bisan pa ang kalbo nga dutay na lang ang iya buhok, nga nabalaan niya kung pila kanahot ang buhok nga nagatubo sa iyang ulo. Wala siya kabalo. So paano nga tungkaron naton ang kinaalam sang Dios, kay wala man gani kita kabalo kung pila kabilog ang buhok nga nagtubo sa aton ulo, kag wala man gani kita kahibalo kung pila kabilog nga buhok ang nahulog adlaw-adlaw halin sa aton nga ulo. So ang Dios naghambal nga ang kinaalam nga tawhanon nga nagatilaw sa pagtungkad sang kaalam sang Dios, siling niya kabuangan sa iyang atubangan. Sobrang paninguha sang tao sa pagtuon nanungod sa Dios ang natabo amo ini nga kadamo na sa mga tao nga nakikilala nga wala sing Dios ang kalibutan. Panawag sina ang mga atheist. Wala nagakilala nga may Dios, kay hindi nila mahampan sa ilang kinaalam. Ang siling na lang nila, wala Diyos. Pero tanawa abala ang Salmo. Ang Salmo 14, nagahambal sa aton, nga ang mga buang-buang nagasiling siyang kagalingon, wala sing Diyos. Salmo 14, verse 1. Nagasiling ang Diyos, ang mga buang-buang nagasiling siyang kagalingon, wala sang Diyos. Mga buang sila, mga makasala sila, mga malaot sila, siling sang Bible. Wala ako naghambal sina, ginakot ko lang, ginahambal ko lang ang nasiling sang Bible na hanood sa mga tao nga nagapakaalam sa ilang kagalingon, nga tungkaron nila ang kaalam sang Diyos, kag hindi nila mahangpan ang ilan na lang masiling, wala sing Diyos. Siling sang Diyos, mga buang-buang sila. Kamusta iya ang mga tao ginatawag nga agnostic? May atheist, may agnostic. Siling sa mga agnostic, kag ilang nga pagkilala, doktrina, ginasiling nga agnosticism, sini nila amot lang, kapangambot sila ya. Way ko kabalo kung may Diyos o kung wala man. Wala man sila nagasiling nga way Diyos. Wala man nagasiling nga may Diyos. Kundi kung pamangkuton mo sila, I know may Diyos o kung wala. Ang sabat nila, ambot lang, way ko kabalo. Ina ginatawag nga agnostic. Mga tao nga daw nagapakiwala lang. Wala ko kabalo. Wala ko kabalo. Amo lang na ang ilang sabat permi. May harap pagid nga mga tao nga ginatawag nga skeptic. Ano iniya? Mga tao nga permi lang nagapangduwa-duwa. Nagapangduwa-duwa lang permi. Nagapangduwa-duwa sila sang kaluwasan. Nagapangduwa-duwa sila kung may Diyos. Nagapangduwa-duwa sila kung may Diyos nga amay. Kung may Diyos nga anak. Kung may Diyos nga balaan na espiritu. Permi lang sila nagapangduwa-duwa. Ina nga sahi sa mga tao ginatawag nga mga skeptic, kagang ilang belief ginatawag skepticism.
Now, nga ang nag-amo sina? Tungod kay man ginatun-an nila, kagusto nila nga mahangpan nila suno sa ilang kinaalam ang nanungod sang Dios, pero ang kamatuoran hindi naton matungkad ang kinaalam sang dako kagambanan nga Dios. Kag tungod sina ang Bible nagatudlo sa labing maathag nga dapat kita magsalig kay Kristo agod nga maangkon naton ang kaluwasan sang aton mga kabuhi kon i-require sang Dios. Kag magsiling ang Dios, mga anak, mga katawhan, luwason lamang nakon kamo kung mahangpan ninyo ang tanan nga mga butang sa kalibutan. Kung amo ina ang himuon sang Dios, wala sing isa ka tawo nga makaangkon sang kasiguruan sang iyang kaluwasan. Kay bisan pa ang pinakaalam nga tao sa kalibutan, hindi makaintindi sang tanan nga nagkalatabo sa sini nga kalibutan. Wala man gani ikaw kakako makahibalo kung anong matabo buwas. Ang Dios lang nakahibalo sina. Wala sing maalam nga tao nga nakahibalo siya kung anong matabo sunod simana, sunod nga bulan, sunod nga tuig. Wala bisan pa ang nagapakaalam sa sini nga kalibutan. Wala makaintindi sa sinang tanan. Kabangdanan nga ang Dios nga nakahibalo sang aton kaluyahon, nagatudlo sa aton nga maangkon naton ang kaluwasan naton paagi sa pagtuo o kung pagsalig kay Kristo, hindi base sa aton kinaalam. Kay aton kinaalam nga tawhanon, kalibutanon, siling sang Dios, kabuangan para sa iya. Kay man lain man aton huna-huna subong, lain naman buwas, nagakambyo-kambyo, hindi permanente nga tungod kay wala kita makabalo sang tanan nga mga bagay, kag hindi kita makasalig sang aton kaugalingon nga kinaalam. So amoy ni ang ginasiling sa Bible sa aton. Siling sa Bible, mga anak, hindi ka magsalig sa imong kinaalam. Hindi ka magsalig sa imong kagalingon. Salig ikaw sa Dios. Hindi ka magsalig kag maghuna-huna nga maalam kanagid kay nabalaan sang Dios nga hindi man kita mga maalam nga katulad sang Dios nga nakahibalo sang tanan nga mga butang nga nagkalatabo sa sining kalibutan nga aton ginaistaran. Okay, ang ginahambal sang iban nga verses dire, ako namang igadiritso hambal, wala kita sing panahon sa pagbasa sining tanan, pero ang versikulo 22 pakadto sa 23 ini nagasiling, ang kaluyaw naton nga mga tao sa sining adota, ang aton ginapangita amo ang tawhanon nga kaalam, whereas ang Bible ay nagasiling, pangitaan ninyo ang ginharian sang Dios. Unahan ninyo sa pagpangita ang ginharian sang Dios, hindi ang tawhanon nga kaalam. Hindi ina amo ang importante kay aton kinaalam, ginhambal ko na hindi sarang makaluwas sa aton kabuhi. Ano pa gid ang ginasiling sang 22 pakadto sa 23, nagasiling siya nga ang ginapangita sa mga tao karon amo ang milagro. Kung may milagro gani nga matabo, o kung ang isa ka tao makahimo sa milagro, matuo kita sa iya kay nakahimo siya milagro. Hindi kita magtuo sa Dios kung wala sing milagro niyang himuon. Amo ina ang ginapangita sa mga tao. Matuo lang siya kung makakita siya sa milagro. Wala gani milagro nga makita niya, hindi siya magtuo. May mga tao sa panahon pa ni Kristo. Tinatawag sila nga mga Pariseo,
manunudlo sang kasuguan, nagpalapit sila kay Kristo. Kabalo kano siling nila, na Ginoo, gusto kami nga magkakita nga maghimo ikaw sang milagro. Magatuo kami sa imo kung pakitaan imo kami sang milagro. Siling ni Kristo, o mga katawhan, daano kalaot kag makasasala sa inyo. Nagapangita kamo sang milagro, wala na sing labing dako nga milagro nga ipakita sang Dios sa inyo. Luwas sang milagro nga natabo kay Jonah. Ano natabo kay Jonah? Sila ni Kristo, si Jonah 3 kaadlaw kag 3 kagabi sa tiyan sang isda, pero wala siya napatay. Kag nagpadayon si Kristo sa paghambal sa ila. Amo man ini ang matabo sa anak sang tao. Sino ina? Siya. Ginakatawag niya nga anak sang tao tungod kay may tawhanon siya nga giginikanan nga mo si Mary kag si Joseph. Ang anak sang tao didto sa kadadalman, kadudulman sang dota sa 3 kaadlaw kag 3 kagabi. Pero hindi siya mapatay, kundi nga mabuhi o kung mabanhaw man siya. Amo ina sila ni Kristo ang dako nga milagro nga inyong patihan. Nga kung sa aton pa ang mensahe nga hambal ni Kristo, patihan ninyo ako, kay ako pulo parehas kay Jonah sa tiyan sa sulod sang duta. 3 kaadlaw kag 3 kagabi. Pero sa katatlo nga adlaw siling sa Bible, nabuhi siya, nabanhaw siya. Kag ang tanan nga mga tao nga magatuo sina nga Kristo nga napatay kag nabanhaw. Siling ni Kristo bisan pa mapatay ina nga tao, pero siya magakabuhi liwat. Tungod kay si Kristo napatay kag nabanhaw, ang tanan nga magatuo kay Kristo bisan mapatay pero mabuhi man siya liwat sa tion nga magabalik si Kristo sa sining kalibutan sa pagbanhaw sa tanan nga nagkalaluwas nga may pagtuo dira sa iya. Sili ni Kristo, amo ini ang milagro nga dapat ninyo tuuhan. Kag wala na sing milagro nga makalabaw sini. So kung nagapangita gali kita sang milagro, ang dako nga milagro amo ang kamatayon kag pagkabanhaw ni Kristo. Kay kung kita nga makasasala, magatuo sina nga Kristo, mabanhaw man. Kag ang katapusan nga aton pagatun-an dire, amo ini makita sa 27 pagkadto sa 28, kag akon lamang ihambal ang kamaturan. Nagsiling dire sa malipot nga Sigulanon nga ang Dios nagpili sa mga tao nga kubos, mga tao nga maluya, mga tao wala sing kinaalam nga tawhanon katulad sang iban nga mga maalam. Ginapili niya ini kag among ginsaligan niya sa pag-alagad, pagbantala sang maayong balita halin sang una, tubtob subong. O ang Bible wala gani nagahambal nga ang pinakaalam sa sining kalibutan nga nakaangkon sang tawhanon nga kaalam, kalibutanon nga kaalam, amo ang ginasaligan niya nga mag-alagad siya. Matag nga nagsiling siya, ginpili niya ang mga kubos, ang mga maluya, ang daw wala sing pulos. Amo ginsaligan niya sa pag-alagad sa iya kag sa panbantala sa mga balita. Ang 12 ka mga apostoles, hindi sila amo ang pinakamaalam, ordinaryo mananagat ng mga tao. Ginpili niya sa pagbantala sa mayong balita. So ano ang mensahe sini para sa aton subong? Mga kauturan, bisan ano kaalam sa imo.
Siguro maalam ikaw sa tawhanon nga kinaalam sa sining kalibutan, kag ikaw may helper, timbang sa balay. Siguro wala makatapos ang elementarya o kung high school, pero kung maghambal siya halin sa Diyos, sa pulong sa Diyos, makabig naton nga ina nga helper, may kinaalam nga Diyos nun, kag espirituhanon. Kag kung ikaw amo yang amo, pamatiis siya. Kaya ang kaalam nga naghalin sa iya, halin sa pulong sang Diyos, kag espirituhanon nga kamatuoran, nga wala ayhan dira sa imo, nga maalam sa kalibutanon nga kaalam. May matudtuod nga natabo nga ako ni hambal sa aton tanan. May isa ka helper o kontimbang nga ang trabaho nga ginhatag sa iya amo pagbantay sang duwa ka bata sang iya amo. Ang iyang amo negosyante, madaogon damo kwarta, sa ilang balay kumpleto, may manugluto na assign sa pagluto sa ilang pagkaon, may hardinero nagaatipan sa ilang mga tanom, mga garden, kag siya na-assign sa pagbantay sang duwa ka bata. Ini nga bata nga nagabantay ang ilang timbang, isa ka luto nga Kristohanon, mahadlokon sa Dios, nagapangamuyo, nagaalagad sa Ginoo. Kag ang duwa nila ka bata nga mga manami nga kabataan nga iyang ginabantayan, ginaistoryahan niya pirmi ang duwa ka bata sang istorya halin sa Bible. Halin kay Noah, iban pa nga mga istorya, kag nanamian gid ang mga kabataan. Kag luwas sina, gintudloan niya ang duwa ka kabataan nga iyang ginabantayan sang isa ka kanta. Kag ini nga kanta ginasiling, ang Dios gugma, ang Dios gugma, maghigugmaanay kita. Amoy na ginabalik-balik, ginatudlo sang yayaya, kag na memorya sang kabataan, kag ang kabataan nagakanta, nabatian sang ilang nanay kag ilang tanta sa iyang tatay, nagakanta ang kabataan, ang Diyos gugma, ang Diyos gugma, maghigugmaanay kita. Kag ang ginikanan natandog, kag nanamian man sila, sang kanta sang duha ka bata kabangdanan, nga hindi sila tani gusto nga ang yaya maghalin sa ilang balay, kay nanamian sila sa tanan nga timbang nga nakaagi sa ilang balay. Dira sila nakakita sa sining kinaugali sining nga timbang, isa ka bata nga babae nga Diyos nun nga nagatudlo sang kamatuoran, mga Bible stories, kanta nga Diyos nun, kag nasalo sa ilang kabataan, kag nasalo man sang ilang ginikanan sa ilang amo. Sa katio naman ko, kag nagsiling ilang helper, siling niya ang akong ginatudlo halin sang Bible. Anong ginasiling sang Bible? Siling sa ilang helper, ang Diyos gugma. Ang nagahigugma sa Diyos, kag sa iyang isig katao, nakakilala sa Diyos. Pero ang wala nagahigugma sa Diyos, kag nagahigugma sa iyang isig katao, wala makakilala sa Diyos, bisan maalam pa siya sa tawhanon nga kinaalam, wala siya makakilala sa Diyos, kay man ang Diyos gugma. Siling sang helper, kamo tong kabangdanan sang pagbago sang kabuhi sa iyang mga amo, kay ginbaton nila ini nga Kristo nga amo ang kaalam
sang Dios sa pagluwas sa aton. Kung ini nga mga pulong nga aton ginpamalandungan subong, nakatandog sa imong balatyagon, sa imong huna-huna kag tagipusoon. Mga utod sa sini nga adlaw, sa sini nga tion, buksi ang imong kabuhi. Batona, tuuhi kag batona si Kristo, sulod sa imong tagipusoon. Kag higugma siya, kag alagara, kay ang tao nga wala nagahigugma sa Dios kag iyang isig ka tao, ini nga tao wala makakilala nga ang Dios gugma. Ipakita ang Dios no nga paghigugma sa imong kabuhi, paghigugma labaw sa tanan sa Dios, kag paghigugma sa imong isig ka tao, higugmaa ang imong isig ka tao katulad sang paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Kag higugmaa ang Dios sa bug-os nimong hunahuna, sa bug-os nimong tagipusoon, sa bug-os nimo nga kusog, kagigugma ang Dios sa bug-os nimo nga kalat. Ini amo ang mensahe nga dapat naton talupandon kag batunon naton sulod sa aton mga kabuhi. Mga kautoran, madamong salamat kag kabay nga ang Dios magapadayon sa pagpanghikot sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Madamong salamat.